Nagpayo sang augmentation ang Office of the Civil Defense sa OCD Central Office, lakip na sa Riyon 6 at kasunod sang malala nga sitwasyon sa karon sa Bicol Region, dulot sang Bagyo Christine. Sa interview sang K5 News FM Iloilo kay Director Raul Fernandez, ang Regional Director sang OCD Region 6, iagin payag nga nagpadala na inisang sulat sa mga local government unit kon LGU sa mga highly urbanized cities sa kon HUCs, kag kaprobinsyahanan. Dugang paniya, mga reserve responding units sa kon extra manpower gid lamang ang ila ginahinyo bangod kinahanglanon man nga mag-alerto sang sitwasyon diri mismo sa Western Visayas. Pahayag pa sang natungdan nga nag-commit na ang Philippine Coast Guard ken PCG Western Visayas sang resources kag dugang nga manpower. Yari ang kabahin sang pahayag ni Director Fernandez. Dala na tayo ng sulat sa ating mga uniform personnel. Naghingi na tayo ng augmentation coming from Iloilo City, and then Iloilo City, Bacolod, si Iloilo Province, and then si Coast Guard, si Army, no, si PNP. Kino-consolidate namin yung mga available resources nila. Sa karon nagaulat na lang sang feedback ang OCD Region 6 sa mga luyag magpa-augment sa Bicol Region. Report nagikan sa OCD Region 6 ako si K5 Himon Tanyo Kaluyo para sa Kampiyon nga Balita, Serbisyo Publiko kag Kalingawan sa Iloilo. K5 News FM. Ang ining balita ang ginadulong sa inyo sang DTX Coffee Mix. Himo sa natural nga sangka pareho sang amarkuso, chia seeds, sugared cane extract powder. DTX Coffee Mix. Nakakapi ka na, naka-detox ka pa. DTX Coffee Mix. Mabakal sa mga butika.